Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, kaso sa COVID-19 sa probinsya, kontrolado sa gihapon suno kay Governor Lacson. CDRMO amo na ang tagapamuno sa COVID-19 response sa Bacolod. Sa balita nasyonal, hagna para sa automatic suspension sa fuel excise tax, liwat ginsumater ni Senator Grace Poe. 140 kadugang nga Omicron subvariant nga kaso na detect sa Pilipinas. Sa balita international, WHO liwat magapagawa sa emergency meeting bangod sa pagtaas ang kaso sang monkeypox. Sa balita sa sports, Filipino boxing icon Manny Pacquiao balik sa ring. Pagi sa exhibition bout kontra sa South Korean YouTube star. Balita entertainment, Rihanna nalabawan na si Kylie Jenner sa US youngest self-made woman billionaire. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan mga facts na hanungod sa isda. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 8, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran, sa atong balita sa lakat sang panahon. Las 3 kaina sang kagahon, Biyernes, ang low pressure area nakitaan sa 835 kilometros na sidlangan sang siyudad sa Davao. Ang southwest monsoon na mag-aapekto sa nakatundan nga bahin sang pungsod. Ang Western Visayas kalakip ang Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod ang mangin magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang southwest monsoon kag monsoon trough. Mabaskog nga hangin gikan na bagat na nakatundan ang mapatsagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin mabaskog man ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw na butlak las 5:31 kaina, magatunod naman las 6:15 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyaga naman sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Kontrolado sa gihapon ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental kag wala sang rason nga liwat magbalik sa senaryo nga pagpasira sa mga borders kag pag-lockdown. Ini ang reaksyon ni Governor Bong Lacson sa ginpalayag sang Independent Pandemic Monitor nga Octa Research nga nagsaka ang COVID-19 positivity rate sa Metro Manila kag pito pa ka mga probinsya. Suno kay Lacson may pagsaka sang kaso sa Negros Occidental apang naganubo naman sa masunod nga adlaw. May mga COVID-19 patients man nga ginadala sa ospital apang lunsay lamang mga mild cases. Duha man ni Lacson nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 2 ang maramo nga mga lugar sa Negros Occidental bangod sa hindi maayo nga performance sa COVID-19 vaccinations. And the winner for digital storytelling Best Social Nga nagsaka sa 9.8% halin sa 8.3% ang positivity rate sa Metro Manila, samtang masobra naman sa 10% sa mga probinsya sa Antique, Batangas, Cavite, Iloilo, Laguna, Pampanga, kag Rizal. Because we cannot really go back to the scenario of closing borders, of lockdowns. Right now naman, while the cases are going up, it's clearly naman seen that it is manageable. Our hospitals are not getting filled up.
Pirmado na ni Bacolod City Mayor Albe Benitez ang Executive Order No. 005 na nagadesigna sa City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRMO bilang tagpamuno sa COVID-19 response sang syudad. Sunod kay Attorney Bong Dilag ang spokesperson sang alkalde, iningati kang ang nagatuyong matagan sang pagtamod o kung maayong nga sistema ang padayon nga kampanya kag pag-away sang syudad batok sa problema sang pandemya. Dugang panidilag, prioridad man sang lokal nga panguluhan sa Bacolod nga matagan sang konkreto nga pagtamod ang health concerns sang publiko. Sa pihak nga bahin, ginklaro naman ni CDRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan nga ilan na ginapreparar ang midway facility sa Alihis kag evacuation center sa Vista Alegre bilang mga quarantine centers. Sunod kay Pornan, sirado na ang tanan nga mga eskwelahan nga sadto gingamit bilang isolation kag quarantine facilities kasunod sang ginapaabot nga pagpatigayon sang face-to-face classes sang Department of Education. Dugang panipornan ang tanan nga mga individual nga damlag lang nagpositibo sa virus ang lunsay na lamang ginpaidalom sa home quarantine. Base sa Executive Order No. 005 nga ginpapanaog sang alkalde, ang tanan nga trabaho kag obligasyon nga sadto ginatutukan sa Emergency Operations Center o kon EOC, ang sekaron ginatugyan na sa CDRRMO. Ginklaro naman ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan nga nagapadayon sa karon ang vaccination drive sa syudad sa duha ka mga malls kag pila ka mga barangay sa Bacolod. Suno kay Pornan, bukas umpisa alas 10 sang aga, tubtob alas 4 sang hapon ang SM City kag Ayala Mall, samtang launa naman sang hapon tubtob alas 4 sa bahin sang City Health Office. Duga pa ni Pornan, ang schedule sa pagbakuna ang ginapatigayon lamang sa adlaw nga Lunes tubtob Biyernes sa tagsa ka semana. May separado man nga vaccination drive sa amo nga may adlaw ang Barangay Alihis, Barangay Alangilan, Bata, Banago, Estefania, Granada, Handumanan, Mandalagan, Sumag, Singkang kag Tangub. Bangod sang limitado nga mga personnel sang CDRRMO, nagabulig naman sa among operasyon kag kampanya ang talatapan sang Department of Health. Sa mall vaccination, may ara pa kita but it is manned by DOE. We still have full vaccination against COVID-19. So namin may first dose, second dose, first booster, second booster. And pediatrics will have a first booster for 12 to 17 years old. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan. Sa duga nga balita lokal, may aras ang 252 ka traffic enforcers sa Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw sa syudad sang Bacolod. Suno kay Bitaw Head Police Major Junji Liba, 200 dire ang yara sa dalon o kondalanon, samtang 52 ang yara naman sa opisina sang Bitaw. Suno kay Liba, kinahanglanon ang duga nga 80 tubtub 90 ka personnel agud makumpleto ang 350 ka traffic enforcers sa syudad sa pagdugang sa personnel sa Bitaw Office. Kinahanglanon ang dako nga budget para sa sweldo sa mga empleyado kag office supply. Plano ni Liba nga sa ngay paidalom sa special training ang bago magsulod kagadaan yung mga personnel sang Bitaw agud mahanas ang ila ihibalo sa pagpatuman sang trapiko sa syudad. Suno kay Liba, ipatuman niya ang istriktong ordinansa sa trapiko agud mapaganhagan kun di kidman mapauntat ang kagutok sa madalanon diri sa Bacolod. Samtang desisyon na naman sa United Negros Alliance kag Love Negros sa mabot nga Agostong isyu kung maingkwentrohan nga matabo sa eleksyon sa Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter, Association of Chief Executives Negros Occidental kag League of Municipalities of the Philippines. Suno kay Governor Bong Lacson, hulaton nila nga mga opisyal nga matapos ang national nga eleksyon sa PCL antes magpatigayon sang meeting. Sa naligid nga Hulyo 4, ginpahayag ni UNEGA Secretary General Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga interesado sa pagpapili bilang PCL President sila Carlota City Councilor Julius Martin Asistio sa idalom sa ilang partido. Sa karon si Silay City Councilor Ryan Gamboa amo nagaserbi bilang PCL President sa idalom sang Love Negros. Sabay naman sang LMP, ini ang ginapamunuan ni Valladolid Mayor Enrique Miravalles, samtang sa ACE naman, si Victoria City Mayor Francis Frederick Palanca, apang sa latest information, nga nagdaog naman si Mayor Javi Benitez sang Victoria bilang ACE President. Suno kay Lacson, mas maayo kung ini ang bagay ang maistoryahan na lamang sa mga alkalde. Dugang pa sa gobernador, nagapabilin nga status quo ang posisyon ni Provincial Liga ng mga Barangay President Juvie Pipelio, kag sangko ng Kabataan Provincial President Pocholo Yuvienco. Bangod wala pa may baluan kung madayon ang barangay kag SK election sa Disyembre 5 sining nga tuig.
Nagpangabay si Maria Sheila Galeno, branch head sang SSS Bacolod sa Dalan Lacson sa mga SSS member nga mag-report gilayon sa supervisor o assistant branch head sa tionyo may reklamo batok sa ilang mga personnel. Ini matapos ang viral Facebook post ng isa ka SSS member angot sa empleyado sa E-Center Department nga ginalegar hindi maayo ang pagtratar sa iya. Sa interview sa Action Reports afternoon edition ginpahayag ni Galeno nga Lunes natabo ang insidente kang nagpakiangot na sila sa tagreklamo kang pangayo sang pasaylo. Suno kay Galeno, ilaman gi-examine ng CCTV pero limitado ini bangod wala sang audio. Dugang pa ni Galeno, bangod sa sini nga insidente, liwat nila ang ginpahanumdom sa mga empleyado angot sa insakto nga pagtratar sa mga nagapadulong sa ilang nga opisina. Ginpahayag man sini, mas maayo nga i-report gilayon ang reklamo kay hindi na paghulaton ang pila ka adlaw para ini ang maaksyonan, kanaga pangabay nga kung mahimo hindi pagipaagi sa social media, bangod ini o kung hindi ini masolusyonan. Suno pa kay Galeno, mayara man sang feedback from kung feedback form sa SSS kay ihulog lamang sa Dropbox sa tion nga may reklamo. Kung may ara kasawayan, no, mga empleyado namon, kabalaan nyo gid kami dayon, no? We are concerned about that. Na ano kami nga hindi dapat wala namon ginatolerar ina, no? For so long naman nga do wala kami kabaton na reklamo mo. Kabahin sa pagpahayag ni SSS Bacolod Branch Head Maria Sheila Galeno. Sa mga duga man naton nga balita lokal, nagpapanaog si Hinubaan Mayor Duff Anthony Reliquias ang unas ni nga tatlo ka mga executive orders sa una nga may nadlaw nga pagpangalagad sini bilang alkalde sa Banwasang Hinubaan. Sa press release ang local government unit, ang Executive Order number 1 amo ang pagtukod sang Livelihood and Cooperative Emergency Assistance and Social Services Offices o kun LES. Nag-issue man ang alkalde sa Executive Order number 2 nga nagahimo sa Hinubaan Social Unit nga amo ang magapanguna para sa scholarships, financial assistance, medical kag hospitalization kay iban pa nga social services para sa mga pumuluyo. Nagpapanaog man si Reliquias sa Executive Order number 3 nga nagahimo sa Municipal Cooperative and Livelihood Development Unit. Mangin sentro sang digital jobs ang Kabankalan Ilog Teachers and Employees Multipurpose Cooperative akon Kitempco para sa tanan nga cooperative sa Negros Occidental. Ini ang ginpahayag ni Governor Bong Lacson sa ginpatigan nga Cooperative Development Authority, Department of Information and Communications Technology akon CDA-DICT program. May kang tanan sa partnership sa Digital Jobs PH sa Negros Residentes, sudad sa Bacolod kahapon adlaw Huwebes. Suno kay Lacson, nagserbe bilang witness ang gobyerno probinsyal sa ginpirmahan nga Memorandum of Agreement kon MOA sang CDA kag DICT Regional Director kag Board of Directors sang Kitempco. Ginpasalamatan sa gobernador ang CDA DICT sa pagpili sa Kitempco bilang unang benepisyaryo sang programa sa Negros Occidental. Ginklaro ni Lacson nga sa idalom sang kasugtanan, bukas ang Kitempco sa tanan nga mga cooperative sa Negros Occidental sa pagbaton sa mga luyag magpangita sang trabaho online. Ang pagpartner sang CDA kag DICT sa mga local cooperative ang kabahin sa joint undertaking para sa nationwide digital job generation program. Action Radio Philippine Standard Time, 7:19. Hagna para sa automatic suspension sang fuel excise tax, liwat ginsumeter ni Senator Grace Poe. Samtang 140 kadugang Omicron subvariant nga kaso na-detect sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kon pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha. Okay, sa ato na nga nag-monitor sa Facebook, Warlito Nesia, dira sa Barangay Panukoy, good morning dira sa imo. Ara gyapon si Dennis Nuestro, Dennis Richard Tiburoma, si Teresa Linakayaw, Juan Bolgalio dira sa may Las Vegas, Nevada. Kay Mario Bacao Coerad, good morning man. Si Ana Sinoro, ara man gyapon. Joven Palay Dilocanog, listening from Baclao, Kawayan. Perte, kabasko ng ulan sa amon, Action Boy, kag Action Dorel. Ay, gabi na. Ako na naguro, amo na sa sang low pressure, amo na part na ako na naguro. Yes, siguro Action Boy. Hindi lang ang basa pag-asa in the next mga 3 days siguro, basi may tropical cyclone. Yes. Na masunod sa Philippine Area of Responsibility. So, halong-halong lang daas. Halong lang, no? Especially sa mga areas, bala nga may mga landslides. Prone mga sa prone, landslides. Prone sa landslide. Halong-halong lang kita mga careful. ka-action, ha? Kay daw may amo ng report sa pag-asa, eh. Kaysa nagligat, I think, Adlaw Action Boy, may flash flood sa DSB. Oh? Yes, may aras ang nalipat ko sa exact place, pero in fairness, galabay yapon yung mga salakyan niya. Hinday lang niya eh. Pero ang dalan niya, ano gida eh, tubig gida eh. Kita mo lang. So, ano gida, sakag sa mga gaplano, bala, especially kung gaulan-ulan, plano nga magpabukid-bukid, bala, hindi lang anay para sa ano man, it's better to be safe than sorry. Safe, correct. Kay Renia Garcia, good morning, Drajing kay Delagdon, gyapon araman. Solama Barnacha. Uy, sawadik ha! Sa may Thailand. Good morning. Kag sa iya pamilya dira sa barangay Handumanan. Yes. Sa isa kaambahanon. Sa kaawit ako, may Bisaya version yun. Judy Florentino, dira sa may Shusan, China. Good morning. Why the lockdown sa inyo, Judy? Why Sige. Si Miss Jinky Dialagdon, good morning liwat Miss Jinx. Dira sa may Felix, Arizona, kag siya family sa DSB. Mayang aga sa inyo tanan. Pilton Lipura, good morning. Watching live from Pasay City. Salamat gid and God bless. You're welcome. Kay Otay Benedicto. Lihog tamyaw kay Kagawad Nonoy Bacuado kag Aris Agda sang Barangay San Jose. Oy, good morning. Kay Nonoy Bacuado kag Aris Agda. Dira sa may Barangay San Jose. Sipalay. Kay Kagawad, Imbong Jacampo. Good morning, Kagawad. Morning, Kagawad. Naga-monitors lagyapon ko dira sa may Maaw. Ano na mga Kagawad? Ang mayad ako ng subong butong, partner sa kape. Ay na, sa Maaw? Oo. Ang mayad sa mga ginakaon niya, balahaw. Ano ganin may ang ako nga friend rabla si Karen. Ano ganin ako nga na-order sa niya. Do kuan na mo empanada, bla mo I think. Empanada. Oo, namin na yung empanada. Sige. Ang gusto ko matilawan Action Boy, empanada nga made sa Ilocos.
Ilocos? Kay namit na dako no. Pero wala ko pa tila. Sila kay makapailocos kung matilawan ko gina siya yan. Sige. Okay lang? Okay lang ha. Sa sige, meantime, mantinera ka Kaya na. ila, ha? Mantinera na isang... Mantari lang sa Nedre. Ilaya, ano gina-action boy, sa atubangan mo ginalutoon nila ya. Kaya daki dyan mahulan. Hindi sila nga na-prepare na nga daan. Sa tubangan Kung mo? dragi nila gina-prepare, color orange ng ilang empanada. Okay. So, siya nila ano yung tawag sina? Ginamasa. Bala, Tapos meron siya repolyo, tapos may na karne, tapos ginapahawanan nila sa tunga kag ginabuta ang itlog. Okay. So tilawan tra ba si makapailocos ta? Tilawan na lang. Balon to si President Marcos. Kita tilawan na lang. Kita lang mahimo. Ha? Kita lang daw kabalo ka man. Hindi ko yan. Gusto ko dito. Ganang first ko na nga pag Bala si BBM Balon ko mag-guest di siya. Kasi parang balon siya. Balon ko din siya nga President BBM. Pwede bang Sir President, pwede bang mabisita yung... or pwede bang mabisita si Sandro? Ay, sorry. Ano kaya na? President BBM, pwede bang dalhan mo kami dito? Magpadala ka naman dito ng empanada. Padala na lang. Para initon ta na lang. Para at least makasave ta ba sa plite. Pero ang plitihan niya ta, wala problema. Baka interview ta sa kay PBBM. Baka medyo mahirap sa Mr. President. Baka pwede mong papuntahin mo lang kami doon sa Ilocos. Kami nang bahala. Nang pagpunta. Ikaw nang bahala sa amin. Yes. Okay, PBBM. Mama siya dahil. Okay. Sige, action boy. Punta ka doon. Uy, ano nga yun mga taga-kuha, no? Wingskilly Morales, Morning Man, Russell Gomez, Josefina Luxin Generato, ginagreet silang tanan na Nagapurok, Magnolia, Bacolod, Barangay 7. Sa pamilya Hachero, Generato, Gavillaga, kay Nancy Mawakyaw and Company. May company gini si Nancy Mawakyaw. May company gini. May kompanya, sigli. Sa Baligwas family sa Purok Tangkong. Good morning. Kagawad, Melchor Baroca Rumbines. Ginagreet naman happy birthday, sinablos niya kasi Chris Allen Rumbines Junio. Amo to ginangin great lang bata bala ni Marcy Rumbines Junio bla. So again happy birthday sa imo Chris Allen Rumbines Junio. Happy birthday gid sa imo sa karon nga adlaw. Kasi sa tanan niya may birthday Ano sa mga July 8. July 8. Dugay pagaling birthday sa ako na sister July. Ang duha ako na sister sa July mo, July 22 ka July 26. Hands up na ko no sister. Okay, stand by na sa mga balita national. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Evacuation. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sang nagapanguna naton nga mga balita nasyonal,
Liwat nga gitsumeter ni Senator Grace Poe ang hagna para sa automatic suspension sang fuel excise tax. Sa hagna, gusto ni Poe nga automatic nga untaton ang pagpanukot sang excise tax sa gasolina kag crudo kung magsobra sa $80 kada bariles ang presyo sang Dubai crude oil sang masobra na 3 ka bulan. Tuyo sang hagna nga mamindahan ang Section 148 sang National Internal Revenue Code. Kung makalusot, ginabulbanta nga 10 pesos ang mabuhin sa kada litro sang gasolina, kag 6 pesos naman sa diesel. Nagapati si Poe nga dako bulig sa pagbiyahe sa public utility vehicles kon PUV drivers ang 6 ka pesos kada litro nga pagnubo sa presyo sang krudo. Sunod kay Poe, 20% sa 900,000 ka mga jeepney drivers ang nagunta na sa pagbiyahe tungod sa kaperdihan na bangod sa mataas nga presyo sang krudo. Una na ginanunso sa Philippine Statistics Authority ang 6.1% nga June inflation kag isa sa mga nagapangunang rason amo ang mataas nga presyo sa transportasyon. Gin-report sa Department of Health ang duga nga 140 ka mga kaso sa Omicron subvariant nga BA.5 halin sa nagkalain-lain nga rehiyon. Sa DOH briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, 99 ka man nagpositibo ang halin sa Western Visayas, 21 halin sa NCR, 7 sa Calabarzon, kag 5 sa Ilocos Region. May tig-isa ka BA.5 case na detect man sa Central Luzon, Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Mimaropa, kag Cordillera Administrative Region o Concar. Nagpositibo man sa mga variant ang isa ka returning overseas Filipino. Yan pahayag ni Verriere nga may 20 man kadugang kaso sang BA.2.12.1 pero kalabanan sa ila ang recovered na. Gin-report man sang DOH ang dugang nga kaso sang BA.4 kag tanan ang nag-ayo na. Nagsentro naman sa isyu sa agrikultura, infrastruktura kag enerhiya ang gintalakay sa pagsapol sa naligid nga Miyerkules ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Chinese Foreign Minister Wang Yi. Magluwas diri ginpabutyag man ni Presidente Marcos nga ila man natalakay ni Wang ang pagpabaskog sa relasyon sa tunga sa Pilipinas kag China sa mga masunod nga tuig. Ginpasalamatan man sang presidente ang opisyal nga pagbisita sang foreign envoy sa pagtamyaw sa iyaman kung papadangat man sa pagtamyaw ni Chinese President Xi Jinping sa kadalagan sa bagulamang natapos ng eleksyon. Una na ang ipahayag sang presidente nga hindi siya luyag limitahan sa isyu sang West Philippine Sea ang pagpakigdialogo sa opisyal sang China sa kagustuhan nga makaangkon sang maayong relasyon ang duha ka pungsod. Ginbungkag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Presidential Anti-Corruption Commission o PACC kag ang Office of the Cabinet Secretary. Ila nakasaad sa Executive Order No. 1 na ginpagwas ang Malacanang kag ginpahayag ni Press Secretary Trixie Angeles nga magapatigayon man sang reorganisasyon sa Office of the President kag mga ahensya nga yara sa idalom sini. Sino kay Angeles duyag sang Chief Executive nga makaangkon sang streamlining sa matalatapan kag magamit ang pondo sa mas importante nga bagay labi na sa mga nagapadayon nga pandemya. Komento ba ni Presidente Marcos Jr. may mga duplication and overlapping nga mga posisyon kon nga dapat lang nga bungkagon ng PACC pati ng Office of the Cabinet Secretary. Ginsaylo ang trabaho sa PACC sa Office of the Deputy Executive Secretary for Legal Affairs kag matrabaho sa OCS himuon na sang Presidential Management Staff kag ginasiguro nga magapadayon ang mga kaso nga ginauyatan sa PACC kag mga napektuhan nga empleyado ang magabato naman sang benepisyo. Gin-refile sang Makabayan Block sang Kamara de Representantes ang hagna nga maka-renew sang 25 katuig nga prangkisa ang TV network nga ABS-CBN. Sanday Representatives Franz Castro, Arlene Brosas kag Raul Daniel Manuel ang nag-file sang House Bill No. 1218. Sa explanatory note sa mga mamalida, ilagin bahag nga hangkat ini sa Kongreso nga manindugan para sa demokrasya. Sadtong Mayo 2020, ginmando sang National Telecommunications Commission ang pagpauntat sang broadcasting operations sang ABS-CBN bangod nag-expire na ilang legislative franchise. Madumduman, ginbasura man sang House panel ang ilang license application. Ginpahayag sang Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP nga wala pa sang bagong nga serye sang bagong lipunan coins. Ini ang pagklaro ang ginhimo sang BSP bangod sa nagalapta sa social media nga mga imahen sa masinsilyo nga ginpagwa sa tong anay na patay nga si Presidente Ferdinand Edrelin Marcos Sr. pa ang nagapamuno sa pungsod partikular sa 1975. Dugang pa may bagong nga serye sa masinsilyo nga ginpagwa kag ini ang New Generation Currency o kon NGC. Naglapta ang bagong lipunan coins sang magpungko si Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilay ka 17 nga presidente sang Pilipinas.
Nagmando naman ang COMELEC paagi sila sining regular anbank session nga solusyonan ang mga problema sa nagapadayon karon nga voter registration, partikular na ang malaba nga linya kag istrikto nga pagpatuman sang minimum public health standards. Suno kay acting poll spokesperson Rexlau Janco, nagmando ang COMELEC anbank sa Office of the Deputy Executive Director for Operations and Election kag Barangay Affairs Department nga magpagigangot sa mga field offices para mapaayo ang off-site kag satellite registration kaangay sa mga malls. Nagmando man ang COMELEC anbank sang padayon nga public information drive sa nagapadayon nga voter registration. Sa datos ng COMELEC sa tuntub Hulyo 5, mayara sang 137,363 ka mga bago nga mga nagparehistro. Nagabaton man ang COMELEC ang application para sa transfer, reactivation sang voters registration kag transfer halin sa overseas voting pakadto sa local voting. Nakasugtan sa mga senador ang paghimo sa posisyon nga Senior Deputy Majority Floor Leaders nga mo magaserbe nga assistant sa Senate Majority Leader. Sunod kay Senate President Pro Tempore Juan Miguel Zubiri, duwa ka senador ay ga-appoint sa bag-o nga posisyon. Dugang pa, si Senator J.V. Hesito magapungko sa isa sa duha ka mga posisyon. Nibaluan ng Senate President Pro Tempore ay kaduha nga pinakamataas nga posisyon sa upper chamber nga kun wala ang Senate President, ang Pro Tempore ang magapreside sa Senado. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:36, ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton ba drama ka aksyon nga may kabudlayan gid sa pagpamuhin, sus delikado. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang duga nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Morning dira kay Benji Galvez. Live lang sa sitio Alulong, Barangay Buena Vista, Himamaylan City. Morning dira sa inyo, Benji. Good morning. Barky Tribe, kay Kimpoy Yulo dira, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sa Minalbagan. Halin kay Barky Tribe. Sige. Wala sang anuman sa imo, Barky. Salamat ko naman gabi. Basi hindi na tribe, basi tribe na siya, hindi? Ay, kala. Barky Tribe, dunya mo. Posible, no? Oo, malita man. Virgie Alpinda, good morning man sa imo, no? Si Miss Georgia daw wala ko kita. Miss Georgia, wala ko makita sa mo, sino mo yung sino? Sino? Si Ating. Oo, no? Ateng. Wala si Ating sa... Tabo kay Ating man. Balitang Bahay numero 1, kag Balita Morning Edition. Oo, kasi duwa siya na namian na guro sang iya. Sang Ateng? Oo. Na namian na to siya. Siya guro namian sang Ating, basi Ateng. Gusto niya soft. Ateng. Oo, gusto niya soft. Diba? Kaya baligan, ano na, nang getting. Getting. Atong giting? Atong giting mga bata, may getting ko na. Sinabi siya ko sa mga soft na action ba? Kaya soft-hearted. So, yes, soft-hearted! Soft-spoken. Soft-spoken. Gusto lang siya mag... Ito si Ating man. Tapos na ginagad, pa sila ni Kwan, sila ni Ray Baryoga. Nga.
Di wala sila sa bungo. Ginhagad. Gid. Nani, At si least yung kadumduman. Sila pagid ni Rochelle. Ha? Rochelle Evangelista. Rochelle Evangelista. Basi kay tungod bala siya feeling ko wala siguro baligya. Sumakay daw Kaya daw medyo kalang ng chimpo. tiyempo. Dumalain ng chimpo. Di ba siguro ka monitor? Basi wala siya nakakonect sa wifi sa Jollibee. Feeling ko Pwede lang ako naman sa kakonect. Pwede lang sa kakonect sa wifi sa Mormons na sa Di man. Sa Di ba siya ingan password? Feeling ko lang wala siya ingan password. Muna. Ay, mga ka-action, halong kita ha, kay may report lang Pag-asa. Nga, in the next, siguro mga 3 days, may duha ka tropical cyclone nga masunod sa Pilipinas. Ginabantayan. So, let's just hope and pray nga hindi lang sabi dayon. O kung aragin man siya, hindi siya magtugas ang kahalitan. No? So, ma-minimize naton ang halit nga tugas ng mga kalamidad kung preparado kita. Yeah. So, muna, be prepared, be alert, but don't panic. Kasi iban magsalasala, balaw. Tamang kasalasala nila, wala pa yung bagyo, nagpanago na sila sa ila itong, sila nga, naging sa dalong bala? Underground. Underground shelter. Yes. Air-raid shelter. So, na may nakaabot na ba may ato na to sa amon ng mga air-raid. So, so air-raid? Air-raid man? Gali kay air-raid shelter. Air-raid, At nakita ko na yan, siya, ginimo na sa during some time to bless ng Japanese occupation. Nga lupad aeroplano sa Japon kag mang bomba. Dahil talaga panago, air raid na siya shelter. Meron ko na nakita action boy ka modern type na ya sang ilang gaymo sila mo na ya kay tungod sa bilang preparasyon man bala sa posible way kakapak hindi mo mapaktan ko anong ginman matabo mong ilay action boy sa ilang sa ilang ano gitawag na sa ilang lawn tabla sa tubangan nila bla og saran. Meron sila ya sang Bermuda grass. Pero ang Bermuda grass na siya ma-open siya, may pinatunan sila nga remote. Nag-open siya, tapos ara ila underground niya. House gid ya. May kumbali may house na sila nga may separate nga daw ara may pagkaon man, may gamit man. Tanan-tanan. So just in case preparation in case yung mga kinanglan mo magpanago bla. Muna sila ka preparado. No? Actually may mga balay pa nga muna subong no, may underground sila. Pero ano na yan, nang hindi siya pareho hindi dalong duta agad. Oo, nga dalong duta. Ila underground yung iban daw sa iban daw ano man dalong duta gid man Kaya may kita ko na to man one time may ara ko na classmate mo nga sa ila balay. Halin tara yan katabas underground na ako pa nato kami sa dalom na ako guro kung mga may mamuna nami man kung may mga kwarta kagid diyan nami butang man underground no. Correct. Kaya mabutang ko dayo mga karaoke bla doda na yung bla para do bilog ang tingog bla. Amo nang sa house man sang tito kaya sa Davao may amo na siya nga abi mo balay na pero may ara kada agyan nga sa kilid ang agamay nga may underground. Sa totoo yung mga bilyar. Mga video kay ha. So dito mga cousins ko. Entertainment. Ginay mo entertainment room. So di mo balaan yung do ka paglakat mo sa kusina do abi mo kusina lang tanan pero meron dagli nakatago gamay. Sa mga sa mga may damo kwarta, tikita gani nga amsan upper ground hindi ta kapatid. Upper ground. Ang underground pa? Underground pa sila. Malay mo ba si basi blessed ta ni Lord sang more blessings pagid. Mapahimo kita sina. Malay mo basi kun ang luto boss ikaw madaog. Kung madaog sa kupunta ka pa himo underground. Lapit na ka 400 million mo. Gani no, grabe mataya na ko guro ay. So kung magdaog ka number mga action. So kung magdaog ka gaan sa kupon mo underground. Yes, underground lang wala balay. Ikaw na basi underground mo ko. Prisuhod, chari. Cielo Billones Arevalo, morning dara sa imo kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Si Ma'am Luing Melos, sako guro si Ma'am Luing sumong para sa face-to-face classes. Pero face-to-face classes nila. Balo kang ilan ni Ma'am Luing nakadaan nga sa mga estudyante bala. Dapat face-to-face ginaya mo. Okay, ano mga di ba? Sped na silabay. So dapat face-to-face ginaya kay do ka budlay man na sa ilaya kunan kun online. Dapat face-to-face gid. Struggle gin-action boy during sang online nga pero sige lang at least. Pero muna kuan kita gyapon na nang isa sa aton bala mag-observe lang bala sa mga health protocol bla. Para nga masigi-sige na aton daw normal nga pangabuhi bla. Pero sa aton bla ita mag face mask tayo gyapon. Face mask ta gyapon. Sana
fully vaccinated na kami with booster shot. Na with Production booster boy. shot pa kita. And with all those alcohol around us. Pag abot mo di, sprayhan ka pa. Diba? Namula-bla. Investo yung kabugtawan ka. Ay, Di kay kuhan kita mo ng careful kita bla. Ngayon hindi na ta magsaka, maglapta na to. Kabudlight sa So mga daan panahon. ka matamat naman saka o. Ganit man. Although- Triple digit naman daan sa Western. Although nga mild man lang sabi, pero balo ka naman iniya lain sa mga ordinaryo nga mga masakit man lang nga daw ay kay na quarantine, may mo quarantine. Quarantine ka gid. Standby na sa atong dugang nga mabalita. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:45. Kag sa balita international, liwatag sapol ang World Health Organization o WHO para desisyonan kung bala dapat nakabigon nga global public health. Anuman nga oras kag tion, posible nga Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus ngay patawag niya ang mga miyembro sa Emergency Committee on Monkeypox matapos nga maka-record sa masobra 6,000 ka bagong kaso sa 58 ka pungsod. Halin pa sa nga Mayo nagtaas na ang kadamuon sang monkeypox infection sa West kag Central African countries sa diin madugay na nga nagaluntad bilang endemic. Dugang pa sini nga makabalaka pa ang pagdamo kag paglaptas sa nasambit nga virus. Madumduman sa Hunyo 23 ang unang nagsapol ang WHO bangod sa pagtaas ng kaso sang monkeypox. Sa negosyo naman, naghuyang pagid ang Philippine peso kag nagsira sa 56 pesos and 6 centavos sa kada US dollar. Anom kadlaw lang nga trading days pagkatapos nga narambot sini ang 55 to $1 nga level. Ang local currency ang nagnubo pagid sang masobra 5 ka pesos sa iyas ning balor human sa nagsugod ng tuig. Nagsira ini sa 50.99 sa kada dolyar sang Enero 3 nga among una nga trading day sang 2022. Ang pagsira sa trading day sang Huwebes amo ang pinakahuyang sang peso nga level humalin sang September tuig 2005. Ang mahuyang peso nagahulugan nga ang pungsod magabayad sang dugang para sa ilang mga imports pareho sa langis kag pagkaon nga ang presyo ang nagsaka na bangod sang wala kasiguruduhan nga sitwasyon karon tuga sang invasion sang Russia sa Ukraine. Sa aton nga foreign currencies rate, ang US dollar 56 pesos and 7 centavos, Singapore dollar 40 pesos and 3 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos and 14 centavos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, nalabawan na ni Rihanna si Kylie Jenner sa pagka-youngest self-made woman billionaire sa Estados Unidos sa Forbes. Base sa listahan sa Forbes 2022 America's Richest Self-Made Women, yara sa ika-21 ang 34 anyos nga Barbadian singer sa diin naglabot sa 1.4 bilyones dolyares ang iyang net worth. Bangod sini, siya na ang may uyat sang titulo nga youngest woman in US sa billionaires list sa edad nga 40 anyos panubo. Kalabanan sa mga income ni Rihanna ang gikan sa cosmetic company nga Fenty Beauty nga iya ginlansar sa tupang 2017. Si Jenner naman nga may anay uyat sang titulo ang yara na sa ika-41 nga may net worth nga 600 milyones dolyares. Sa balita sa sports, magabalik sa boxing ring ang Filipino boxing icon nga si Manny Pacquiao pagkatapos na nagretiro sa September 2021 matapos na pierde sa Cuban boxer nga si Yordenis Ugas. Natala na katubangon sang 43 anyos si Pacquiao si South Korean YouTube star DKU paagi sa exhibition bout karon nga tuig. Wala pa sang petsa kung saan ang hampang apang inapaabot ni palayag ang detalye sa Hulyo 20 kung magpirmahanay na sa kontrata sa Pacquiao kag Yu sa Shangri-La The Fort Hotel sa Taguig City. Si Yu, isa ini ka martial artist nga may 654,000 ka subscribers sa video streaming platform kaya nakaagi exhibition fight kag napierde kay anay Ultimate Fighting Championship mainstay Bradley Scott sang Disyembre sang nagligad nga tuig. Balita Espesyal! Alright! Energy! Yes, kay Biyernes. Happy Friday! Happy Yes, Friday, of course. everyone! Happy 8th of July. Ay, Yeah, 8th of July. ay ba yung 4th of July? Meron ba siya kaguling Yeah, mo niya? 8th of July. Yeah. Bali 4 days after sa Sa 4th of July. Ako na. Yes. Okay. Okay, dyan ako stada, may agaha kag Lito Dayap, kay Nelia Hironda Mapa. Sa mga taga-Alagad Radio, dira, good morning dira sa inyo sa Banwa sang Hinubaan. Alagad Kevin Hendry, may agad sa imo.
Kay Migo tada Eric Tenerife. Kaya sa tanan nga nagapamati sa Yes, sa of Alagad course. Radio, Good morning. Good morning sa inyo. Okay? Sige. So sige, sa atong nga balita special Action Boy, ang istoryahan tayo subong nga adlaw. Mga facts naman na hanungod sa isda or fish. Isda. Fish. Okay? So kung may iban pag ginatawag sa isda, tiya mo na siya. Damo na sa meaning lang yung fish. Ano? May mga Ano? fish video. Ay, una. Manang meaning niya. Ikaw mo na lagaliw. Fish fillet. Fish fillet. Wala. Your fish mask. Fish. Sige, Action Boy. Fish shield. Hindi ba? Ano kagi karon? Tawagan kagi karon sang CDRMO do sa Bacolod, sila na lang pamuno sang subong COVID-19 Sa mga response. subdivisions may ara man na. Ano? Fish 1, fish 2, fish 3. Hindi na. Arasan dumanan? Fish 5. Dumanan ara na. Ay, Fish klay. 1 hasta pa na sa phase 9. Pero tinawag. Damo meaning ang fish. Wala akong mayamot, ikaw lang na. Okay, so... Ang naamod mo fish fillet, Fish tsakto fillet pa. lang yun dyan. Kasabat. Okay, so next Action Boy. Tason ko na iamot ang ako, inog-amot. So, ang una, isa sa mga facts angot sa isda, may masobra 30,000 ka mga species ang isda, gali Action Boy. 30,000? Grabe, no? Ang mga pa lang niha, mga na-discover pa lang niha. Maloka, actually, matutod bala, ang aton nga sa, parang lana ng sea life, sea creatures, damo-damo pag hindi ay ma-discover yan. Correct. Kaya iba na itong ito dalom, gid lang, hindi na Hindi malambot. na malabutan. Yung kung makalabot, kaya ito, feeling ko sabog na yung mga air. Kaya feeling ko, guro, maglambot kag ituros daw dalom, basi ato sila ni Kwan, ni sino gani na ang God of the Sea gani. May Inang may cartoons na sang una Inang may Kwan sa bala, may rod sa bala nga inadala bala. Poseidon. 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 Perfect. Poseidon. Aras Poseidon na siya, no? Labi sa GC, namin na sa ilang ang mga pata. Sa ilang action art. Yes. Good morning sa tanang nga Poseidon. So, gusto magpasabaw, visit ka mo dara. Sa Poseidon. May harta, ginikaran sa akong si Tasherin, yung pata. Okay, so... Sa action art, di pa kanto, de? Ate, basta ang balon sa karon ni Cheryl, karon nga, hingagawa na dalaan nito action dollar action boy ang ano ginagawa. May kita action art. Good morning na sa ila. So more than 13,000. Pero na-discover pa lang niya ha, wala pa labot ang wala pa na-discover. Imagine bala Action Boy. So ang mga tawag naman sa isda bala Action Boy nga naga big group na bala kita man ang isda nga kanamo. School of Fish. Di ba? School of Fish. Kasama. So, school ang tawag sa ila. Grabe, kaskwela sila. School of Fish. Skulahan sa mga isda. Ang ganda ka namin sila lang tao, no? Ang ganda madungan sila, no? Ang ganda ka sadya lang sila. Tapos ang motion, isa nag-formation para sila. Grabe. Ready gid sila yan. That's why nga kung magpangisda, kadalaban sila sa dakop damo. Kaya nga, school sila isa sa school. Kaya kung hindi sila magtingob, di ka budlay magpangisda eh. Kabudlay, katama. Hindi ba? So, muna. Okay? So, next Action Boy, fish breathe through their gills. Or, hasang. So, muna. Kaya, di ba kita, yati ko maginawa tayo halin sa ilong. Wala man ilong. May ilong isda. May ilong isda. Ang sa ilong sa babaw, gusto nila ba ilong na guray. Para sa ano na karunya, kaya ginawa nila sa ilang hasang. Para makapamungit mo siya. Charot. So, wala man sila ginawa sila ba, di ba? So, pagod sila nga hesang sa kilid. Danan ang mga isda ay galing na iya katakpan. Oo, no? Sila Kaya pagkaon nila natunog. Sige na, kuha pa na galing na sample pa na sila sa mga istorya na ng isda sa bagay madakpan. Hindi sa ikog. Hindi sa ikog. So, ang Action Boy, ang ila ko ng hasang Action Boy, meron sa important job nga amo naga-extract ng oxygen out of the water. So, man makaginawa sila yung Action Boy. Bisan, ara sila sa kikita ka ba, hindi tayo makaginawa kung wala ta sang
handsome, or gills. Okay? Okay. So, next action boy, most fish don't have eyelids. So, that's why nga imagine swimming in the sea, action boy, hindi kayo makablink, di ba? Hindi ka magtulog sila yaw, sila ka piyong mata. So, mo na nga, once may magkalas-kalas na sa kilid nila, gaan mo na din ang isda. Yes. Pwede ko mag-isda. Hindi daw isda ka to, no? Kalay. So, amo na siya action boy, wala Para sila mo sa sang golden- eyelids. Kag ang fish ko no action boy, the only fish nga makablink lang ko no, amo ang shark. Shark. Gali makablink gali ang shark. May eyelid sila ya. Wala man din nakabutang nga may eyelid siya, pero the only fish nga Kaya, makablink. pero ang delikado sinada. Kung makasugata ka siya kag pangilayan niya ka. Ay, like. Nakakal ko siya. Dugay-dugay. Buho ng kilid mo. No? May halong ka na basta kung magpangilay sa imong shark. Pero meron bala shark action boy nga mga buot nga siya. Buot na mga... Diba? Dito ba na sa uslob doon kantuan na to? Adi whale shark. Whale shark to, di ba? Lagod-lagko pa nga nito. True. Pero, di ba, you swim with the shark? Yes. Kiling kapag ahon mo lang, pag ano tawag sina ahon sa Tagalog bala? Pag takas. Ha? Takas. Pag takas mo, perti ka katul. Kaya ang ginapakaon sa ilang ginamos. Ginamos. So, tama itong katul yung ginamos. Oo. Pero mo na sila bala, nakadagko sa ilay ng whale shark. I think isa na sa family sa shark, sila sa pinakadako. Pero, ay nakaon nila, hipon ng ginamos. Oo, ganyan mong gagmay. Gagmay yan ila. Okay. Ara ko na sa Golden Field si Poseidon, si Jonathan Fuentes. Hindi na taman. Sa ano sa Caribbean. Okay. Caribbean. Gamay lang kayo possible makabayad. Sa Caribs. Sa Caribs. So, next action boy, fish. Pag liwat lang mata mo ginana ano to, hindi. So, dito lukos ka ba? Tangan ko dance, kung dulokos ko, ikaw do puyo. Or gurayan. Ay, kailan gurayan. So, next action boy, fish are cold-blooded. Cold-blooded, unlike sa aton yung mga human, mga warm-blooded. Hot-blooded. Mga warm-blooded action boy. So, ang tuna, kung action boy, kag mackerel, sharks have warm blood like us, kuno. Gali. In fairness. Inago ng mga isda nga do madugo, balas lang nila. Oo, so mo na siya. So, next action boy, scales or ang ilang, ilang himbis, ang amo nagabulig sa ilang mag-swim. Makalangoy sila. Pero meron isda, meron maguro isda nga Di para sa matuna daw, meron man sila gagmay. Di ba meron kita mo sa ilang sa ilang ikaw? Di ba meron da? Do sirek na panawag. So, amo na. Para na ba sang kuan bla sang shark, di ba? Sirek. May mga sirek sila. Sa mo nagabulig sila ilang nga scale scale or ilang himbis. Bago lang ginamo. Himbis. Amo na sang nagabulig sila swim. Kay ka-slimy nakabi action boy. So mo na mahapos sila magumamo na sa Kaki ay siya langoy na siya. Kangayan si ko gidor ka dalom ng mga mga. Kangayan si Udo puyo. Si Dennis to puyo. Si puyo lang ito pa. So next action boy, fish are vertebrate animals. A vertebrate animals action boy is an animal with a spine and bones. So, meron mga action boys sa mga invertebrates nga mga ara sa sa baybay. For example, ang jellyfish. Mga invertebrates sa sila action boy. Kag starfish. Starfish wala man bones, wala no? man. Okay? Nagligat dali dala na ka starfish, kaya hindi gali pwede. Ay, hindi niya pwede action boy. Kaya mapatel na sila. Hindi gali pwede nga madakuha mo pagit sila sa dagat. Oo. So, damo starfish mo dito maglakad na mo to sa ang pinakadamo yung starfish na nakatuan ko is si Paway. Sa inayawan damo ito pagkuha mo sa starfish. Lakat ka mo kay may mga may mga grass bala sa dalom sang tubig. Katuto mga starfish. Ay yes, kinakadto mo sa kawayan sa may arab lang makadto ka pa sa island nila. Nalipat ka sa tawag nila. Do ka nalipat. Island of Kawayan Sugar Beach, ka mo na. Basta may ginatawag na nga lipat lang ko. So next action boy, fish are speedy. Kabalo ka speedy swimmers. Ikaw yung kaya nga hindi kaya speedy nga. Slow ka lang yung swimmer. Kay ikaw mo. Steady. Siya speedy, kami steady. Steady swimmer. Gawa mo na din.
So, ang action boy, kay ang iban nga, ang pila sa mga fastest nga fish, action boy, amo ang sailfish, marlin, kag tuna. Ang sailfish na action boy, kaya na mag-swim up to 68 miles per hour. Grabe, no? Ang marlin naman niya, kaya niya mag-swim 50 miles per hour. Grabe, no? Nag-measure. Dahil sinong takos na. Sinong takos na. Takson tayo mo, kadasig na. So, miles, ha? Miles. Kung action boy, yung kita nga mga human, ga istorya ta sa isang isa. Ang fish gali, ano man sila? Istorya naman sila? Istorya naman sila through sound, colors, kag even waves. motions. Ha? Sounds, colors, kag motions. So, kaya kita okay. kabaya, tiga-talk kita ya. Sila ya, true colors. Sounds, mahimik na. So, muna na siya action boy. Muna na sa boka namin sa mga fish, no? Boka namin sa mga fish. Grabe yung comment mo, ano? Grabe sa mga fish. Actually, damo pa, pero sige lang. Tatlo na lang galing. Kasi maidiyahan yun ni boss. Actually. Explain ng So, iban. pangitaan nyo na lang nga sugpo ng iban. Explain ng iban. Explain Sige. nyo na lang. Rica Plaza Reyes Aljon from Gihulngan, Negros Oriental. Good morning, dire sa iyo. Mga ka-action, standby na kita sa action hotline. Direksyon Art Tayhupon. Ang inyo din news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!